Tigid nga po mga kapartner no, ari kita diri subong sa may Puras Funeral Homes diri sa Banwa sa Ginubaan kung sa din gingkadtuan naton diri no ang kagin kumpirmar kung may isa ka lalaki nga gindulong diri nga suno sa nakuha naton nga impormasyon nasapuan sa sulod sang tunnel patay mga kapartner. Kag sa sinin nga tiyo no na kumpirmar gid naton kag magakuha kita sa impormasyon sa mismo naka-rescue o nakabulig sa sining biktima no nga kon sa diin ti suno pa sa iya pagikap ya kuno ya ti yami na kuno bugnaw na gid kag wala nagaginawa mga kapartner. So ari mga kapartner aton pagkaistoryahon ang nakabulig sini sa iya no sang ining nasapuan nga isa ka lalaki nga nasapuan sa sulod sang tunnel nga patay na mga kapartner. So tanaw naton kag pamatian ang aton nga interview sining nagbulig mga partner. Tay, good afternoon tay. May ngapon no. Oo. Tay, sino nga ngalan ta tay? Ako si Romeo. Upod kami sina ang sinang napatay. Upod ko na dito, upod kami sina obra dito sa Galong Tunnel. Pero siya sunod sa nakakita siya, alas 5 pa lang sa agahon. Pagsulod na sa dito sa Kulitan Tunnel. Kami kagapuli kami kada hapon. Tapos pagkaaga masaka naman ko dito. Makasaka ko dito mga alas 7:30. Ginsulod ko sa tunnel kay maapas ko tanik sa iya. Kay pinsar na ako nag-abante na to sa mo. Kasi amo to nga tapos ko pangapi nagsulod dito dayon. Kaya isang unhan nakita ko si dito nga may gasiga nga flashlight. Nakita mo ko sa naghapa sa dito sa may light siguro banta ko. Masaka na sa tani. Alingkay ang iya guro pamatyagan sa binawa niya dahil naging duro makaya. Amo to nga naghapa sa minlayan ng briefing. Sabi ko, pinsar ko gani, natulugan lang sa. Kaya po ito nga yub-yub ko sa para mabugtaw. Pero kuwan ko napinsaran ko nga kabugnaw na ni siyaw. Amo itong ginindali kong iyang tsura, iyang nawong. Kaya ginantaw ko iyang mata. Ang iyang ba, nabulit na sa lapok niyo. Ang iyang mata hindi na mamisok. Ako itong hihimaw ko, pwede ko pa sa madala pa saka. Nagwa ko sa tunnel, kaya gitawag ko mga kaugdana namon. Na buligan namon sa risko namon sa talong. Idala namon sa habol, kaya pasakay namon sa habol lang, duya na o. Kaya pasaka namon sa babaw to. Kaya mo itong paluyan yun man, nakuha sa namon dito, kung bigdala namon sa babaw. Baka pa saka dito, pampasan na namon para makaginawa ka. Pero, pagkaitan namon sa iyang mga pulso, wala na sa pulso, wala naman dapitin sa iyang pulso. Pero amo to nga linggo, patay gid isa. Di kaya gihimo namon to kay napatay man sa dito. Gidala namon sa sabo, dituangan namon, gidala namon sa bato. Amo to nga nakalampot gid man sa bato, di agi man sa pang alalay ko sa mga pulis nga arada. Nadala gid sa namon sa hospital, ipa-confirm namon. Sa hospital? Sa hospital da sa may Loterio. Dito naman ipa-confirm nga patay gid sa. Okay, sino nga ngalan ni tay? Sa napatay o? Si Ignacio Ortiga Jr. Okay, pila edad dia? 42 anyos. 42 anyos. Okay. Sige. So anong plasnada tay man? Alas 5 sa nagsulod? Alas 5 sa kagahon. Alas 5 sa kagahon? Pero napandar na sa makina, kag ginabluwiran niya na dito. Oo. Pero may mga upod naman sa babaw, may mga upod naman to kung siya palagi na isa. Wala sa upod, kaya mga upod at panaog to sa kape, andara sa patulat panatulog. Di siya lang gid nagsulod gali ha? Ito isa sa babaw. Kaya mo itong wala siya nakasunod siya ng iban. Magluwas sa akong pag-abot ko to. Nagsulod ko na yun kay giusisa ko sa akong ato sa Sigalom. Kaya mo itong nakita na ko namon siya dito. Okay. Sige. Tayo madam, mugin nga salamat no sa atag mo impormasyon sining nagluntad nga insidente dito sa babaw. Din ginasakop ang inyo nga ginatan nila no. Tawag
data ang sitio karo mo. Sakop sang Talakagay man Japon. Sakop pa na sa Talakagay. Okay, sakop na sa Talakagay. Okay. Sige, maraming salamat tayo. Sige. Sige. So gikan diri sa may funeral homes diri sa Banwasang Hinubaan amo tong aton nga exclusive nga interview sa naka-rescue kag himata man sa nga napatay nga nasapuan sa sulod sa tunnel mga kapartner. Sa gyapon padayon kita sa pag-follow, like and share sa pila ka mga news and entertainment programs ang 96.7 The Lovely News FM. Balita, kalingawan kag pagpalangga. Ini si kapartner Kenneth Perez. 1 Hinubaan.